Pebrero 1 sa TV Patrol, duha ka anay empleyado sang Radio GMA Iloilo ang naghambal nga si Radio GMA President Mike Enriquez kag duha pa ka opisyal ang nagpanguna kuno sang pagmanipular sang TV kag radio rating sa Iloilo City. Si Enriquez ang gintudlo nga nagmando sini sa isa ka meeting. Mabasko gini nga ginpanginwala kag ginkondinar ni Mike Enriquez. Sa opisyal niya nga pahayag, nasambit sini nga wala bisan san uman naghimo sang operasyon agud magmanipular sang rating sa TV ukon sa radyo bisan diin man sa pungsod. Ginpanginwala man ang pagpakigsapol niya sa Iloilo ukon bisan diin man nahanungod sini. Wala na mensyonar sang klaro nga may ginadampigan ang report sa TV Patrol nga lunsay may indi maayo nga kamangdanan ang paghalin sang duha nila ka impormante gikan sa Radio GMA Iloilo. Ang anay program director nga si Romy Diamance nag-resign sa tong 2006 kag inigin baton bangod indi siya nangin epektibo sa iya obligasyon. Si Francis Kasumpang nga anay program director man nag-resign sa tong 2003 matapos madakpan nga ginbulsa niya ang bayad sa istasyon sang mga advertisers. Nag-ako si Kasumpang nga gingasto niya ang kwarta kag wala gin-remit sa kumpanya. Si Kasumpang nagatrabaho subong sa ABS-CBN bilang DJ nila sa Iloilo. Ang nauna nila nga impormante nga si Donald Nojas ginpahalin sang Radio GMA Bacolod bangod sa sexual harassment, absence without leave, kag pag-host sang programa sa kakompetensya nga istasyon. Si Fred Alihaga naman nag-resign matapos nagbinutig sang iya edad kag indi man nangin epektibo sa iya obligasyon. Padayon kag wala untat ang ginahimo nga pagpangguba sang ABS-CBN sa GMA nga nagapanago sa tiko nga interpretasyon sang hilway nga pagpalayag kag sa pihak sang pag-apilar sa mga advertisers kag tubalanaw nga pabayan nga korte na ang mahusgar sang kaso nga ini. Padayon nila ginagamit ang ila programa para ipalayag ang mga aligasyon sa mga mersenaryo kag anay mga empleyado nga may kaugalingon nga rason para gubon ang dungog sang Radio GMA kag GMA Network. Bangod sini, padayon manamon nga apinan ang amon ngalan sa kahanginan. Madamo nga salamat sa inyo paghangop.